kahoy sa aton sini kabukiran. Amo ni permi ang problema ta basta gani mag-ulan magbagyo. Manang gani sa aton di kay storm signal number 1 ta di. Kay pasalamat kita ng ulan hindi gid sinibla nga sige-sige kag baskog. Medyo untat, babaskog, untat, maulan. Kag pasalamat kita kada wala kani sang hangin. Nga gindala ining signal number 1 diri sa probinsya sang Negros Occidental, Bacolod City. That's why nga aton sining mga opisyal sang probinsya sang Negros Occidental ang gin-alerto na ni Governor Bong Lacson nga dapat nga mangin alerto sa pagbantay sang sitwasyon sa lakat sang panahon, especialmente ining bagyo nga si Paing. Ang tanan nga mga rescue group sa bilog nga probinsya, ang tanan nga mga LGU ginalerto na ni Governor Bong Lacson sa sining wala untat man nga ulam diri sa aton sa probinsya. Hindi man malipod sa inyo nga may mga banwa kag syudad diri sa probinsya nga kon nabaha ang pagabalan, hindi man magpaulihi. Abalantayan, Cadiz, San Carlos, ang mga nanubuan blang ang mga banwa nga may mga ara kon kisa sapa, hindi man mapaiway. May ara man nga siling naton na pag-awas ang mga suba. May schedule pa nga brand out to sa Oktubre 30, Domingo nga adlaw. O sa nagapamati 6 a.m. to 6 p.m. nga brand out sa Domingo, Oktubre 30. Mo pa nga binagyo ni schedule pa power interruption ang kwan ang Sineco. Dito na anay mapahigad anay kag mapaiway. For the meantime nga ti may bagyo ta nga gina-monitor ka ginabantayan. Ay, oo. Aksyon del Marle ko check na anay, okay, para nga matawagan tabi ang kwan ang amon sini nga kwan nga barangay kapitan sa barangay Panokyo. May ara ta no, no? Number ni Kap Bibing Noble. So may ara ta mo. Basi ma-check ta sa dugay-dugay. Kaya based sa pinaka-latest dili nga nakuha sa news center ni Action and Defensor ang mga na-displace nga individual tungod sining bagyo nga si Paing as of 9:44 October 28, 135 families, 511 individuals, 8 ka evacuation center. Amo ini ang Barangay Singkang, Barangay Panokoy, Barangay 36, 2, 16, 31, Barangay Punta Taytay, kag Barangay Banago. Amo ni ang cover sang 135 ka pamilya ngara sa evacuation center. Subong nga gabi nga amon kapitan si Kapitan Bibing Noble ara subong sa barangay hall na mo nagapamutos sa mga food packs para sa nanging biktima sang bagyo Paing dira sa amon area sa barangay Panokoy. Full force man ang aton sini nga makaupdanan sa barangay council sa barangay Panokoy, si Kap Bibing Noble, si Kagawad Peter Maymay Noble, Kagawad Glenn Burgos, ara man si Kagawad Buboy Cabalo, si chairman Carlo Balderrama ramangani. Amon dira nga barangay health workers kag barangay staff ni Kapitan Bibing Noble ara nagabulig sa mga pagpamutos dira sa mga bugas, dilatas kag noodles para nga mahatag sa inisyal nga mga bulig sa aton sini nga nabahaan dira sa barangay Pahanukoy. Ang isa dira sa mga problema ginamon permi kung amon nga tiyempo nga may bagyo ang purok hanak buhay kag purok maninihon amo inatang mga lugar nga makabig naton mga lugar nga masami ginaduawan kag ginabisitahan sang kwan, ginabisitahan sang
kwan sang ginabisitahan sang pagbaha-baha, no? Ang amon dira nga taytay bla. Ang amon dira nga taytay sa puro hanap buhay. Kay may mga pamilya kami dira. Kita mo noy. Sobra kapag lisa kung di kita. Amo na problema namon sa barangay Panukoy ang dalom namon nga taytay bla sa puro hanap buhay, pero hopefully naka saka na sila dira. Ramon sila nga mga rescue group dira sa barangay Panukoy, very alerto, no? Very alert na sila kag isa subong pa lang yan nagakuha na kami. Patigayon na din niya sang pagpahibalo sa aton dira nga mga pumuluyo. Basta gani nga may mga pagbaha-baha, gina-alerto dahil namon dira ang mga puroks sang barangay Panukoy nga masami ginabahaan dira sa Monsiring area. Di halos ang barangay kapitan sa bilog nga barangay, 61 barangay sa syudad sa Bacolod, gin-alerto na ni Mayor Albi Benitez nga magbantay kag mangin alerto sa sining bagyong ginadala nga ulan diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. That's why nga si Mayor Albi Benitez why man nagkulang sa pagpaybalo sa aton nga mga barangay official asa mo nga tiyempo magbinuligay kag kita mismo nga mga barangay official magbantay sa aton palibot, especialmente sa mga puroks nga ginabahaan permi. Kainan interview naton si Barangay Kapitan Leia Palma sa barangay Punta Taytay kaya sinunod dito nga barangayin sulom ang gani kabaha kaya dito nga mga evacuees do sa isa ka elementary school dito sa may barangay Punta Taytay. Nakaroon gabi ibang kaupo nato ng amon si Barangay Kapitan Bibing Noble sa barangay Panukoy, syudad sa Bacolod sa region naton sa number 2 si Kapitan Bibing Noble. Kap, mayang gabi. Mayang gabi, Action Eric. Mayang gabi sa tanan nga talamati. Oo. Kap, nagtawag ko si Munda kay kabalo ko sa ako kagida subong pamutos na sang bugas sa noodles kag dilatas. Kap, kamusta nga aton update Kap sa aton nga mga biktima sang pagbaha-baha dira sa aton nga mga puro Kap? So far sa subong Action Eric, may-ari kita 5 ka pamilya dari nga barangay. Kag may 16 dito sa Medalya. Okay. Integrated school. Pero may-ari pag subong nga nagapanawag ang atong subong rescuer ato sa Punta Balas, kay may nagtawag nga maparescue. Why madugangan pag siya karon kay matamat na sila pinanawag kay nagtaas nagida matamat ang tubig. Action Eric. Yes ka po. So ini nga aton nga mga rescue group aton subong sa area sa mga lugar nga sa diin nagapangayo na bulig nga aton nga mga residente Kap. Yes, Action Eric. Bali na rescue na nila ang 16 sa Medalya kag ang 5 diri sa aton. Sila na nag-rescue tapos may dugang pagid kay may tawag subong ang Punta Balas. Ato na to subong ato rescuer. Sa Punta Balas Kap mga pila to kabilog ang nagpangayo sa aton tubulig? Wala pa tumabalan kay ato na to subong ang rescuer ta. Mabalaan ta na karon kung magabot naman di sila kag maka-report kung pila ka family. Ining nagapangayo ulihib Kap bulig sa aton ni ang ilabala rasigad suba na da no? Yes, Action Eric. Gilapit sa baybay. Lapit sa baybay. So medyo may pagtaas na guro ang balod na Kap o nano? Oo, ara na. Matamat na batsaga na ko nila. So aton sa Kap nga evacuation center sa Panukoy duwa, Medalya kag ang aton dira barangay center, no? Hall. Barangay Hall, no? So yes. Ang ila dira ka pagtulog anyway pagtulog pagkaon ti way na problema kay do subungan ni nakita ako sa picture ngin forward sa ako din kagawad may noble do gapamotos sila sa noodles ka mga dilatas Kap. Kagaina ang aton nga mga evacuees provider ta naman to sila kagaina so fast. Tapos may ginluto naman kita dari nga aros kaldo kag mga tinapay. Ati sa pagkaon do bulo bastante sila da Kap. Pro by the way Kap ang aton puro hanap buhay do nagtaas gid man na ang suba ta da no ini nga gabi gid. Oo, may 15 na to gani sa
medalya. Sa medalya mo ning aton nga pumuluyo sa puro hanap buhay. Aras dalom taytay tada mo na sila. Amo na sila, ang harap subong sa eskwelahan ta. At least kap mangin safe sila until mag-aga kiti ang ulan daw hindi pa bakta naga-off and on ang ulan eh. Amo gani action Eric, kaga kita diri sa barangay open kita diri subong. Sa mga residente sa barangay Panukoy sa mga purok nga nagapamati sa aton sili subong nga broadcast ang aton barangay hall kang aton sili nga Medalya High School open sa mga evacuees naton kag ang aton sili nga mga barangay kagawad upod ko man sa barangay council alerton na kami 24 hours sa pag-rescue sa inyo kung kinahanglan pwede ka mo katawag kay Kapitan Ricta sa mga barangay kagawad nyo o kung sa mga kilala nyo man nga mga tanod kiti kabalo kita nga atong tanod kapa sa mga gabi on alert man kag duty man kape. Oo, kag sa aton nga hotline Sa amon hotline. Makap na nalipat ko sa aton hotline. Ano nga nga aton hotline kap? Number? Hari di sa ako ni cellphone. Anyway, wala na problema kasi nga aton nga mga residente may mga contact po sa aton nga makaupdanan nga barangay council. So kap finally ang observation mo kap sa Maninihon by the way kamusta ganito kap ang atong monitoring? Ay, sa Maninihon, kapila na to sila pamasyaran sa rescuer ta. Wala pagid may nag-upod sila. Ito, tanong way paturog saka ang tubi to sa ila lugar kada way lagana manaog sa balay nila. Di kaya ang ibanda actionary ginap and down na nila balay. Okay. So, medyo kalpanti sila kung magsaka, magtataas ang tubi sa second floor, sa first floor, at least may second floor sila. May second floor sila. Ginready na gid nila nga balay. Nag-level up Kaya na. nga itong galing hotline, barangay hotline, i-text lang ni Kagawad Peter. Sige kapo. Sige, kay para Para malawag ta. malawag mo lang. Sige. Finally, hindi ko magdugay, kabalo ko sako, kay kadera, upod sa aton nga mga kaupdara sa barangay council. Finally, imo na lang guro nga appeal ka panawaga sa aton nga mga pumuluyo sa barangay Panukoy nga nagapamati karon nga gabi. Nga ako nang gitani nga pangayoon sa ato nga pumuluyo nga hindi ta napaghulaton pa nga wala na gid kamo balas ang may interest may chimpo pa nga kita makasaylo saylo na pangadaan hindi ta napaghulaton pa nga magtaas na ang tubig nga risky naman sa aton nga mga rescuer kag sa inyo nga mga kabuhi. Kami diri sa barangay, open kita diri, panawag lang. Hindi ta napaghulaton pa nga magdagtaas ang tubig kag amo pag pangayo tabang. Mula na ang akon nga panawagan sa mga pumuluya ta actionary. With that note, Kapitan Bibing Noble, salamat sa time mo sa Aksyon Radio kag good luck dira sa atong kaupdanan sa aton dira mga kagawad, Kap Bibing. Salamat gid. Okay. Actionary, madamo man nga salamat kag halong lang gid kita. God bless us. Salamat Kap, good night. Okay, good night. Bye-bye. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! There you have it, sa barangay Kapitan Bibing Noble sa barangay Panukoy, ang yasiling nga panugyan sa to siling nga mga residente dira pumuluyo sa mga kasubaan bladira kag sa mga higad sang baybay naton nga mga residente sa barangay Panukoy. Kung daw lantaw nyo ka daw delikado na gid, hindi ka mo magkatalaka nga magpaibalo sa inyo sini nga barangay kagawad kay Kap Bibing Noble sa aton sini nga barangay hotline o kung sino man dira ang mapos nyo kontakon na maka-atag dayon sang gilayon nga aksyon kung kinanglanon kamo dira nga ma-evacuate kay kabudlay kung kaisa amo ni nga nagadalom nga ato sini kagabihon. So dapat kung nalantaw nga do kadelikado gid hindi na maghulat pa. Tawag ka mo din sa barangay sa aton sini nga mga barangay kagawad sa kay Kapitan Bibing Noble. Pwede ka mo katawag sa atong sining hotline, tanod hotline 0995-908155. Liwaton ko ang atong sining tanod hotline. Pwede ka mo kapangayo diri bulig sa sining number or kung kinahanglan nga i-rescue ka mo dira sa barangay Panukoy, amo nang tawagan yung cellphone number 0999-5908-155. Okay? So hindi ka mo magkataka
nga magtawag kay kami sa barangay Panukoy, ang inyong nga barangay councilor kakapitan, mahatag kami gilayon aksyon kon kinanglanom. Please naman ang panawagan ni Kapibing bala noble sa itong mga residente nga hindi na kamo dira magpawala lang. Kundo tan-an yung nagasaka ang tubig da sa ikas ang baybay o kung sa ikas sa suba man, paibalo kamo dayon para nga maaksonanta. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Kada ko gigudan ng halit isang Bulubagyo paing niyo sa nagahingampot pa nga tigkalalago November 1 kag November 2 kay akorde sa pag-asa ang ila forecast ang ulan do hasta pa sa pitsa 5 mo sa Nobyembre. Ang ina forecast niya sa pag-asa pero base pa man lang magligwat igahingampot kada sa tigkalalago November 1 kag 2 ambot ko ng dog show ni Kagawad Glenn Burgos kung madayon sa Domingo. Ang may dog show kami tayo na isa Domingo mo sang hapon. Ambot ko madayon ang dog show ni Kagawad Glenn Burgos. May ara pa kami tani ibuwas schedule mga barangay assembly ho. Tiyanon mo kay gaulan ni kagabagyo. Tingin pa iso naman namon ang amon nga barangay assembly Sang barangay Panukoy, supposed tani buwas ni sa aga mo. Yung muna nga gabi nagyo ho. Yambot ko ng ido ni Kagawad Glenn Burgos nga dugson. Madayon ang parada sa mga ido sa Panukoy, no? So, depende na kay si Kagawad Glenn Burgos ka pabalo man diri sa aton sa sining dog show sang barangay Panukoy. Sa natalana nga Oktubre 30 man, Domingo kadlaw. Kasi nunod-surod na aktibidades tayo sa barangay Panukoy, Wasaga, Barangay Assembly, pagka-Domingo sa hapon, dog show. Ay, puwerte. Ito na naman nga piyesta sa barangay Panukoy sa Enero. Sige. Check na ka ito sa nga patrol action Nelmar, ibaloon ta sitwasyon sa Bacolod sa patay ko paglibot ni Action Sir Minardo. Patuloy si Action Sir dito sa Silay. Ito may aksidente man to sila, muna nga binagyo, may mga aksidente pa. Sa area ganito sang Kawayano, may aksidente man to do, pila tong nakitaan ko na sa dalan, kaya nga nagapungko sa igadin, si Gadalan, ito 3, 4. Pina-check para sa ato yung center kung ano ang klase aksidente na tabo to, kung nabungguan sila or sila yan aksidente, no? Kaya may nagakulob na ito kung daw ay man ito ginawa. Diba ito mga tila ito, nakalapaksi na ito, na ano nga sitwasyon nga. Amo ning gabagyuhon ng panahon, bro. Hindi mo gawin mabita ng disgrasya, no? Tayo mo na akong gabi, muni oras, muni nga kagabihon, na magaulan kagabagyo, baw paghalong ka mo mga inday, mga nunoy, sa atong sidilan, hindi ko padagay padasiglagan, tayo sa rakyan kay, madanlog ang atong silinga, dalanon. Check na rin si Action Sir Minardo sa patrol. Action Sir, may gabi, please come in. Action Eric, maulanon nga gabi. So, ari kita dire subong nasa syudad sang Bacolod. Ani na kami bago na nag-check yar sa may Barangay Banago, which is dira sa may Bangga o kung sa may Riverside nga Purok. Medyo mababaha na ini Action Eric no kay may drainage gid man sa may kilid sang dalan apa hindi gid maka gwa mayo ini ang tubig Action Eric. No kagati bago lang no do kakusog sa hangin kay na kay do galumbaya ang lobe talagang nga mga mga kahoy nga ra sa island bala sa mga sandalan no ka bagolan no nagpusog pero subong ti do nagamat-amat naman hinay nga buo kaulan so walang kagina dito sa may Silay na daw grabe ka dito man ang ulan sa diri na sa may syudad sa Bacolod Action Eric kagati no sa sinilang gabi sa information ning pagwaman no sa Bacolod LGUs no subong gabi do ara na sa masobra 500 ka individual ang gina-evacuate no kaga dami ara 138 sini ka mga pamilya kag tiini alin sa barangay Panukoy dira sa Action Eric ari no, na ari nang kompletong lista ni Action Jan na 135 families 511 individuals, 8 ka evacuation center, 5 Panukoy, 36, 2
16, 31 punta Taytay kag Banago. Yes, correct action, Eric. No, kagati subong nakalerto gid na ang tanan adri nga mga rescue team, mga CDRMO sa BFP, manginang sa PNP, kag mga barangay officials man sa nga mga barangay sa adri kay tikagina do medyo nagtaw-tahaw, nag-submerge ni ang tubig, pero subong no hindi kita magpakampante, especially na no ang iban sa mga LGUs adri kag barangay officials naga-initiate na yung action, Eric, sa nga preventive siniya no nga evacuation no kaya ti ang iban sinito dumayaragin man kita kangina pipila ka mga kauturan residente nga ara malapit bis sa mga baybay o kuno sa mga subaang daw hindi pagid maghalin iti ang ginaulikdan sinaksyonerik ang ilaman nga mga panimalay so kagina may ara evacuees na temporaryo anay nagbalik sila nga panimalay agod chikeron pero gina-advisean sila no, sa mga kapitan barangay officials ngayon ali mag-amat-amat naman tudo ang ulan kag taas ng tubig mabalik kid sa evacuation center kiti para hindi man mabudlay sa mga rescue team kaya mismo sila actionary ka mga rescuers ni ara man sa risk no ang ila sini nga mga kabuhi kito wala kong kakisa kung hindi kita magpate nga mahalakat na kay ti wala pa hindi pa muna kadalo man tubig basta magsaka na ang tubig dito pag kita matiren-tiren so ti kabudlay gid katama no, sa mga kauturan naton nga ara sa rescue team sini. So dapat kung ano ang pahanugyan sa LGU sa CDRMO no patihon gid action, Eric kiti para man sa aton nga tanan sini. So nga gabi kumusta ni oras action, Eric no makita naton drio ang sitwasyon is nagamat-amat naman tudo ang ulan no kagati kung tanawon ta ang dalanon halin dito kagina sa may Banago nga area going dire laka-laka na lang ang mga salakyan nga makita naton no kung wala ga ulan gani damo pa na di mga tambay sa gwa sang diri kita sa may barangay 6 na dimong. So subong hindi ta laka kita makitaan biskan mga tiyangge dire nga nagabukas kung maglibot kita hindi na nato makitaan nga nagaabre no kalabanan sirado na nga mga establishments namigid man itulog kay tugnaw nga daan. Wala ba kung magtulog yung mga mo magpulo pa nila kamo kaya mo ning paborito nga chimpo sa mga kawatan man? Kamu gani kay ang iban sila samtang gabundak ang ulan kapin pa do ka padlo sa hangin hindi mo na mapaktan nga gapang rusdak na sila kay tabi mo gabong-gabonggo ala na nga mga ano sang kahoy dira o panhangin lang kay galiga pang taltal man sila. No, gay kamuan kapigado na daan. Gani ba na nga mo na may bagyo mga awat pa kamo inyo ya sobra-sobra nagig kamo ya. Amo gani kay ti action, Eric no. Amo ginang ilang paborito nga chimpo. Ti kaga subong nga gabi man action, Eric no. Ang kauturan sa ti may pipilagi ti yon nga nagamotorsiklo halin guro sila mga trabaho ako nasa diin Manila destinasyon no nagakapote lang gid kabudlay subong kay ti inibala ang ulan dumakatrangkaso gid action, Eric no. So dapat hindi gid magsulay-sulay no. Sa subong kagati amoy na ang latest naton dring update sa may syudad sang Bacolod action, Eric na wala pa manggid kita diri sang reported nga daw dalom-dalom gid bala nga bala kay TS sa subong naga-monitor pa man ni ang mga katapos sa CDRMO kag mga barangay officials mga LGUs man diri sa may syudad sang Bacolod action, Eric. Observation report nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio. Salamat kina Aksyon Sir Minardo. Padayon pa nga nagalibot sa sining maulanon kabagyo nga panahon sa dakban wasang Bacolod. Balikan talaga karon sa Aksyon Sir sa iya sining alas kag final report. This time, i-check na ang mga report na gikan sa ato sa mga correspondent. Standby sa report ni Action BJ Apasible gikan sa Quinto Distrito. Standby man sa report ni Action Roger Gotib gikan sa 2nd District area sang Cadiz. Sagay kag Escalante. Unahon tanay si Action Nelson Pateño. Report live gikan sa 1st District area sang Tubuso, Calatrava, San Carlos. Iba doon tang sitwasyon dito. Kaya may mga gamay nga landslide to sa area ni Action Nelson Pateño. Baloon ta ang pinaka-latest nga sitwasyon sa lakat dito sa panahon sa area sa Calatrava. Kung sige paulan kung ano ang status dito sa mga lugar sa isa nga area kung bala nagapadayon ang pagbaha-baha. Kung
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Actions. Nelson Pateño, line number 3 sa report. Son, may gabi, kamusta ka dira? Please come in. Yes, aksyon na Eric, ginapanguluhan ni Mayor Marilyn Era ang emergency meeting kaina sang hapon para preparahan ang pagtupa sang ulan sa sining nagadalom ang kagabihon. Aksyon na Eric, ang latest nga informasyon naton ini nga gabi gin-deploy na sang BFP kaga subong man sang MDR-MMO ang ila sini nga mga salakyan sa mga boundary diri sa may Banwa sang Calatrava. Sa boundary sang Tubuso kag Calatrava ang isa ka emergency unit nga salakyan ara sa may barangay Mahilom. Samtang diri naman sa boundary sang syudad sa San Carlos ara sa may barangay Refugio. So diri sa may Upper barangay, diri sa may Marcelo kag Minapasok, naka-alerto naman ang aton sini nga mga barangay official as well ang pila ka area sa may barangay Lagaan nga masami nga ginaigo sang landslide action Eric kag ginamonitor nila ang isa ka bukid nga sa diin sang nagligad nga paginulan landslide man action Eric. Okay. Kag sa sining kagabihon sa gihapon padayon ang ila sining pag-monitor sa may barangay sana Benito nga kuna sa diin. Sa gihapon wala pa makuha ang mga dalagko nga mga bato kag duta sa dalanon. Salamat ng kay na aksyoner kay pagkatabo sang landslide sa piyak sang dalan may pamilya, may balay. May lang kay wala na labot bala sang pagtumpag kay na sang Pag-us-us ang duta. pagbuhos ang duta. May lang kay wala naigo ang balay. Okay. So pero ti sa sini nga mga tinion kay ti sige ulan diri sa amon mo nang ginabantayan kag ti ang pamilya nga ato didto sa malapit nga balay medyo naga-silo naman sa safety nga lugar no. Okay. Kay man ti gabi wala sang suga didto kag wala man sang tatang ulan didto kag may naka-standby naman nga unit sang bako parang sa clearing operation buwas sa adlaw kay sini nga gabi ti wala na lang nila gina-operate kay talagsa man lang ginagian ang dalan usually mga motorsiklo malang ti kung tao man lang makagi man lang mo makasaka man lang sa duta nga kun na landslide to. So amo ni karon ang ginabantayan diri ang tubig namon diri ginabantayan man kay isa na lang ka metrong nabilin kag makabot sa 3 ka metro may pagapatigayon no ng preemptive evacuation sa mga manubo nga lugar diri sa may Banwa sang Calatrava. Kay ka sige-sige ang tubtod sa subong ang pagtupa sang ulan na aksyon Eric kag nakalerto man ang aton sini nga mga rescue personnel diri sa may Banwa sang Calatrava. As well dira sa Tubuso sa Corba Agnaya sa may Tabunak medyo subside na ang tubig pero hindi ta magsalig kay manti sige gyapon ang ulan action Eric. Diri sa may Motorpool sa pagkadto sa may San Carlos sa Etanol pantaas ang tubig dira kag nag-subside naman so ti karon linagpak naman ang ulan diri muning ginabalantayan naton sa kun ano ang mga development nakamonitor man ang San Carlos action Nelson anong monitoring mo sa city proper?
Ang sa city proper wala na kayo sang tubig nga unlike atong naligad nga mga inadlaw. Okay. Kay ti sige-sige ito yung mo bilog ito yung adlaw. Oo. Subong makita mo ng simentos dalan. Nag-subside na gid man ang mga pumuluyo sa Barangay Rizal nakabalik na gid man sa Okay. Palampas kag Barangay 1 nakabalik na gid man sila sa residente. Kag ti undaklak man ang monitoring sang ila sini CDR MMO sa area nila Action Eric kag ti ang ginabantayan man sa may area sang San Carlos ang Eco Translink dira sa may Barangay Rizal kay manti ligad nag landslide man to. Diyan mo man ang ginabantayan nila kay kung kaladagdag ang batuda hindi man napasabol dira kay himuan pasubong sang ning pika-pikas kilid. Okay. Ginaubra pa kag ginabutangan sang net so ongoing ang pag-ubra dira kag mo na ginabantayan man kay kadamo sang mga batos babaw nga daan. Sa labi na gid nga sige nga ulan so mo maning bantayan sa atong sinimo otoridad dira sa may syudad sa San Carlos. So far, in totality, wala gid man sa mga dalagko nga pangitabo nga may nagkadto sa ospital tugas ang sining tiyempo. No? Salamat kita nga wala sang anuman nga mga insidente Okay. towards sa sining bagyong Paing Action Eric. So padayon na aton sini monitoring diri sa aton sini area of responsibility sa sining kagabihon. Rest assured na ang iban pa nga mga balita ang aton igadulong para sa Action Night Patrol kasanyo sa Public Affairs Program sang Action Radio. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, Action yung Nelson Patinyo nasa balita na sa Aksyon nasa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon Sir Patinyo reporting live gikan sa First District, area sang Toboso, Calatrava, San Carlos. Yung mga pagbaha-baha dito sa area ng Action Rizon, medyo nagsurusubside na pero hindi magsalig ng mga pumuluyo. Kaya yung ulang nga damay, manuntat mo, muntas ka dali pero mawaswas naman siya. Muna nga dapat sa muna nga oras kagabiyon, medyo ulo-aligmat man kita sa lakat sang panahon. Sa luwanta ang area sa 2nd District, Cadiz, Sagay, kag Escalante, balaon tang sitwasyon dito sa pinaka-latest nga update ni Aksyon Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Report! Ari sa Aksyon Roger Gotib, sara number 1 sa report. Jer, maing gabi, please come in. Yes, Action Eric, maing gabi sa ating mga aksyon. Parahin kita Action Eric ka nag-monitor sa gapon siring parayon nga pagtupas ng ulan bangod sa bagyong si Paing. Diri sa bansang norte sa aton sining area of responsibility, although nga may mga subagid man nga nagtraas ang tubig Action Eric, pero sa subong wala pa man sang report kinabato na sa DRRM nga may ara nga preemptive evacuation nga gipatigayon kundi nang inalerto lang siya po na mga katapo sa DRRM kag may mga abiso na pila ka mga barangay kapitan per directive man mismo ni Mayor Salvador Bading Escalante sa siyudad ng Cadiz nga dapat matagan gilayon sang nagkakaigo nga pagtamod pagmonitor ba na ang mga pumuluyo na binigay sa mga coastal area kag sa mga higad sa tuba nga base ko nagtaas na ginang mga tubig kinanglan di na kinanglan nga padugayan pa o kung hulaton pa nga magdako pagid ang taas pagid ang tubig kag magkanto si evacuation center for so far daw gina albusyuhan na gid ang mga pumuluyo nga kung may araman nga gusto iya magkanto sa mga evacuation center pwede naman kasi ready lang ang mga safety nga lugar kangay sa ginapreparar sa ato sa DRRM nga sa riyan ginapatigan man sa text sa mga designated barangays dari sa may siyudad sa Cadiz, siyudad sa kag sumugman sa siyudad sa Escalante Action Erica. Sa pinaraton ka mga balita kay nagin na kwarto isa lang na to sa inquest proceeding ang ining isa ka
suspect ba sa pagpanguthang kagabi nga sa diin at mga lasas bintig na ang suspect nga si Mark Lisa Ibrodet, 40 anyos sa edad, nga sa diin ini siya residente sang Reveles Barangay Sunto sa gisa ini ka negosyante diri sa may syudad sang Cadiz, no? Ang shooting isa rin naglungtad bangod bansang tawag naton nga traffic altercation. Pagkatapos nga daw naigo sang agcheck sa tubig kag ginlagas man ang SUV nga Toyota ano gani ang reason nga Toyota. So ginamaniho iniya sang suspect nga si ini nga file ang kaso kay si Mark Bisa kag ginlutang ining nagabisikleta nga si Arnold Belocora Igabana, 57 anyos sa edad, siya ka security guard sa rin nakaangkon gid sa kamatayon. Sunod sa kay Police Lieutenant Gina Fernandez, spokesperson sang Cadiz City PNP, sa aton kay na pagpakihangot samtang nga nagapadulong na sa fiscal ang investigador agad nga ipasaka ang kaso. Sa court, i-file na ang kaso. Aha. So, inquest sa galimo. Yes, sir, inquest. Oo. Na-recover man tumamang armas yung gamit, no? Yes, sir, sir. Ang atong ebidensya lang kagay dalon man dito sa court. I see. So, kung madayon na ganyan pagpasaka kaso, karon ma'am, consider na solved na niya ang kaso. Yes, sir, solved na din. So, ang na-recover nga caliber 45 action Eric nga gingamit sa pangluthang, mo ini siya ang caliber 45 nga Colt Barak kag may bala pa ni nga nabilin sa sulod siyang sa isa ka magazine nga 4 kabilog, and then ang isa ka initial nga na-recover dito sa lugar mismo sa crime scene. Amo na ang gipresentar dito sa korte kay nalakip na dala na ining suspect tungod kay inquest ang pag-file sa kaso sa iya. Ang kaso nga gin-file actually suno sa kay Police Lieutenant Colonel Julian Dispi, ang kaso nga ang mataas yung kaso ng murder pero dumahulog o sa Korea sa homicide kasi may mga paglinalisay man antes na tabo ang among shooting incident action, Erika. Now sa dugang natin mga report yung anom talan ka mga security guard ba niyo naging filean man sa kaso kaya nagbato pa bala sa kapulisan matapos nga sunod sa report may mga kaso ni sila nga gireklamo nga alarm and scandal. Nagbangod nga nagbato pa sa o ko daw nagapamahog pa sa mga kapulisan, so daw naglain ang buot ni Police Lieutenant Colonel Julian Dispe gin-filean na sa kaso. Ini ang mga security guard nga kilala kay Robbie Lee o kon Robbie Lee Estragosa, JR Halike Bermio, Winston Alvarado Aurelio, Angelito Baldonado Salcedo, Juanito Franco Santillan, Alan De Jose Martinez, kag French Boy Bajo Dilagaw. Ini sila actually mga ang report nga mga security guard din siya sa ka-central diri sa norte o kung sa mga syudad sa Sagay. Kay pagkatapos sinigin dala sila na igilayan kag gin-inquest bala tungod kay ang ila kaso violation sang number 1 alarm scandal, number 2 resistance or serious obedience to a person in authority, kag ang light threat, oral defamation or slander, kag ini violation sa PD 1829, otherwise known as obstruction of justice and direct assault. So maning ila mga kaso sang anom sa pito tanan nga ini nga suro pa sa report gipay nga gawgid nga ma-file ang kaso nga ini sa bahin sa lain nga fiscal kahapon
aksyon Eric mga alas 10 ng takna sang aga. So, amo ni ang atong sinimadulong report, balita informasyon gikan diri sa may syudad sa Cadiz kag norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Para sa Action and Patrol, ini sa Action Roger Gutibig report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita sa Roger Gutib report gikan sa 2nd District. May balos mga report ato sa mga area sang 5th District. Mga aksyon balita na tipo ni aksyon BJ Apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Action, Night Patrol Field Report. Ari sa line number 2 si aksyon BJ Apasible sa report. Jay, may gabi, please come in. Mayong gabi, aksyon Eric sa aton sining nga mga ka-aksyon nga nagapamati diri sa aton sa iya pagpangalagan sining gabi. So far no, way undat ang ulan diri sa may Banwasang Pontevedra and at the same time sa pinapak ka mga lugar diri sa may 5th District sa probinsya. So bangod sa ginabot naton ang pila ka mga head no sang LDRRMO, partikular na ang binalbagan na DRRMO kag as well na diri sa may bahin sang Banwasang Pontevedra. So kaina no tak na mga 6 puntos ang gabi ginapatigayon ang isa ka preemptive evacuation sang pamunuan sang rescue unit sang Pontevedra sa mga residente sang Sitio Curba kag Sitio Unity sa may Barangay San Juan. Bangod ginakabalakan ni Laksyon na Eric posible no magtaas ang level sa tubig sa may San Juan River. Ngati mo no ang gina-forecast karon sang PDMPD na posible ang high tide karon magaluntad sa tungang gabi. So ginpakamayo nila no nga samtang temprano pa no mapasaylo na ining mga residente. Samtang sa Banwa naman sang binalbagan nagka-heightened alert na ang mga katapo sang rescue team sa posible no nga pagsaka sa level sa tubig kimanti so far so no, kay Journey Rondin sa aton sa interview sa iya no so far normal pa man ang level sang tubig pero muna na no naka-alerto na ang ilas nga talatapan at the same time ang ilas nga coordination sa pila ka mga kapitan sang sining mga barangay na ginakabig bilang mga coastal barangay ining mga barangay nga ni ginalakipan sang Inklaro, Canmoros kag San Juan. Action Eric sa pihak nga bahin arestado ang isa ka wanted nga persona bangod sa kaso sining paglapas sa RA 7610 o kuning Special Protection of Children Against Abuse and Exploitation and Discrimination Act. Ginpatigayon ining pagdakop sa sining wanted nga persona kainat at alas 10:38 sang aga sining adlaw Oktubre 28 sa may bahin sang Barangay 3 sa Banwasang Hinigaran. Ginkilalang suspetsado sa kay Renel Agarcio, 23 anyos, soltero, kag residente sang Sitio Kahilwayan, Barangay Gargato sa may Banwasang Hinigaran. Sa report sang Hinigaran PNP ginpamunuan ni Police Major Clifford Batadhay, hepe sang istasyon kag 2nd Negros Occidental Police Mobile Force Company. Sa pamuno naman ni Police Lieutenant Colonel John Mukit Jr. ang pagserve sang mandamiento di aresto ni Agarcio. Ining iya sining warrant of arrest sa nasiling tana ang naangot sa iya sining kaso karon nga patubang ining violasyon sa RA 7610 nga mayara sang criminal case number 22-5279 kag 22-5280 nga ginpapanaog sa tong Oktubre 24 so naman nga tuig ni Honorable Walter Zorilla ang presiding judge sa RTC Branch 55 sa may syudad sang Himamaylan. Nagadangat naman sa 200,000 pesos ang ginarekomendar nga apyan sa korte para sa temporaryo sini nga kahilwayan. Si karon nagkahunong ining suspetsado sa may bahin sa custodial facilities sang Hinigaran PNP. So far, amo ni aton sa madulong nga balita kag update para sa pagpangalagad sa Action Night Patrol. Sa aton sining mga ka-aksyon maghalong gid kag magulo aligmat. Balita nagikan sa 5th District sa probinsya. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon!
Aksyon Radyo. Salamat kay Action BJ Pasible gikan sa Quinto Distrito. I-recap ko ano dire lagit ang resulta sa tatlo ka draw sa STL. Ang first draw kay na 4-2, 4-2. Ang second draw 25-37, 25-37. Ang third draw sa STL 34-17, 34-17. Ari naman ang resulta sa Loto 645 jackpot prize. Wala sa amin nakakuha 10.3 million pesos. Resulta 645, 24, 7, 39, 13, 11, 8. Again, 24, 7, 39, 13, 11, 8. Resulta naman sa Lotto 658, jackpot prize wala sa amin nakakuha, dako na, 165.4 million pesos. Resulta 658, 37, 11, 55, 42, 49, 9. Again, 37, 11, 55, 42, 49, 9. Magabalik ang inyong sining nga patutunan pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Sample Plus Gold. Ako si Roy Kangko na po sang pati liber. Dugang pasunod. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay eh. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pagid kay daw, gusto mo ako daw, ano naman daw, gusto ko basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanaki. Active mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod,
nga idol kong aksyon radyo nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kaya sabihin ko pasalamatan tagi ng aksyon radyo. Kaya pag open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang aksyon radyo, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa aksyon radyo, wala kakaabot sa premium sa aksyon radyo. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa aksyon radyo, maskin gubaon na nakabatik ka. Kaya natanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay kong pwede sa lang agi kaya nga mo ito. Mga dako na bulit siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties.
Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang ibang nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari ng mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa... Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik dire sa Balagad last kag final stress sa patuturan balikanta ang report sa patrol. Balikanta ang natipon ng aksyon balita ni Aksyon Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. I-check ang signal ni Aksyon Zel Minardo. Aksyon Zel, please come in. Action Eric,
nagbalabag sa piyak nga linya kag nabunggo sa nasugata nga salakyan ng isa ka ambulansya matapos nadulaan sang kontrol ang driver sinibangod sa madamol nga pag-ulan. Sa Hacienda Makina, Barangay Rizal, Syudad sang Sinay, sinilamang nga gabi. Sa interview sang Action Radio Bacolod sa kay Police Chief Master Sergeant Jo Marila Chica, traffic investigator sang silay PNP padulong si Randy Junela sa hospital sang syudad at tungod may idulong nga pasyente sang natabo ang aksidente. Tungod sa natabo, napilasa ng 4 kasakay sang ambulansya kag 3 naman ang isa pa kasalakyan nga nabungguan kalakip na ang driver. Temporaryo naman ginkustodiya sang silay PNP si Junela samtang nagagwa sa findings sang attending physician nga pasyente nga idulong kuntani ni Junela ang napatay bangod sa acute gastroenteritis with severe dehydration. Balita gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat kit Patrol. There you have it. Kabago sa pagpalagad sa Action at Patrol program sa Biyernes edisyon. Liwat ini magabalik buwas Sabado. Aton sa mga patrol, yun at report sa Action nga napalagad. Garong gabi sa kay Action. Nelson Pateño, Roger Gutib, BJ Apasible, Action Zel Minardo, back to back sa tawa piloto Action Ninyo Bugina. News Center Action on Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Sunod sang Bago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngala sa mga Station Manager, Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasiring adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat atis pagtulog magpangamuyo, siya papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog a kwerpo sang Action Radio Bacolod. God bless the Philippines! Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye. Good night. Mataas pala.